Mayong adlaw sa inyong mga kabyanan. Ayan yari naman kita karon sa paghatag sa inyo sang gamay nga kinaalam nga nagikan sa aton mahal nga Dios nanungod sang isa ka pamangkot nga kun ang patay bala patay na gid, no? So sining tion aton tagaan sang gamay nga pagsabat paagi sa bala nga kasulatan. So aring sabat sang mga palamangkutanon, no? Sa madamo kun ang patay bala patay na gid. Makita naton ini sa sinulatan sa Biblia sa Ecclesiastes chapter 9 verse 5 to 6 ari ang isa ka pamatuod kag hindi kita dapat madayaan sini mga kauturan, no? Kay ini iya sang kamatuoran sang Ginoo nga ari sa balaan nga Biblia sang Ginoo naton. So ang Manugwali kapitulo 9 bersikulo 6 kag 5 kag 6 kay ang buhi na kay balo nga mapatay sila apang ang patay wala makaybalo sang bisan ano kag wala na sila sing balos kay ang ila dumanan nalimtan subong man ang ila gugma kag ang ila dumot kag ang ila kaysa nawala sing dugay na kag wala na sila sing bahin sa gihapon sa bisan anong butang nga ginhimo sa idalom sang adlaw. So diri nga sa sini nga kapitulo mga kuturan diri sa may Manugwali nagapahayag sa aton nga kung kita buhi na kay balo kita nga mapatay kita, no? Pero ang mga patay way na may nakabalo, no? Samtang buhi kita gani subong way ta kabalo nga gakalipat kita gani, no? Nga may mga kautangan kita, no? Pagidayan kung patay na kita, no? So wala na sang may nagabangon, no? Gikan sa kamatayon. Once nga kung ang Ginoo magbalik ina nga tao nga napatay kung matutom ibalik sang Ginoo ang iya nga kabuhi, no? So amoy na nga kinahanglan wala sang patay ang patay na gid, no? Wala sang patay nga nagabangon pa, no? Kag kung magbangon ina lain na ang istorya, no? So amoy ni ang aton nga paghatag sang gamay nga mensahe, no? Manungod sang kun patay ng tao, patay na gid bala. So unconscious, no? Wala na gid sa sang kailubtanan pa sunod diri sa Ecclesiastes sa idalom sang adlaw. Thank you gid sa pagpamati nyo pag sa paglantaw sini nga video. Di pagkalipati ang pag-share, no? Kag ang pag-like sa sini nga video. God bless. Kung kamo lang nakabalo sang kamatuoran, hindi gid kamo pagdayaan. God bless.